Sa good vibes, wala pa man makabukas ang bag-o nga bus terminal sa syudad sa Sagay, may mga investors na nga nagpabutyag sang ilang nga interes nga magnegosyo sa syudad. May report si Romeo Subaldo. Ini ang world-class nga bus terminal sa Sagay City. Isa ini ka two-story glass building nga makaakomodar sa 18 tanan ka mga buses. May seating capacity nga 220 ka mga pasahero kag may waiting area man para sa mga tricycle kag mga minibus. Nagagamit ini sa radio frequency identification kung RFID kung sa diin kada magsulod ang bus kag mag-agi sa RFID reader, may baluan sa database ang mga impormasyon parte sa bus. May mga metal detectors man sa terminal para sa seguridad sa mga pasahero. May 28 ka mga CCTV cameras kag may mga stalls nga pwede marentahan. Sunod sa kay outgoing Mayor Alfredo Marañon III, antes pa man mahuman ang terminal, nagpahibalo na ang Jollibee Foods Corporation sang interes ni nga magbutang sa ilang sikat nga mga brand sa mga kalan-an. It brings investor confidence because why pa siya why pa siya matapos ang Jollibee Foods already sent word that they will be coming to invest in Sagay. Not only that, may mga local investors. Sang Sabado, kadungan sang Charter Day celebration sa syudad, gininaugurahan ang terminal kadungan man sa pagpanumpa sa mga opisyalis sa syudad sa pagpamuno ni incoming Mayor Nerwin Havelosa Jr. Dugang panimaran yun, pinaagi sa bus terminal, mapalambo pagit ang turismo sa syudad, kag magadala pagit sang dugang ang mga development. It will bring tourism. No? Ease of transport is number one in local tourism. So that is why we built this. Coupled with the future development, there is the lot beside this one is owned by Gaisano Metro. Masobra sa 156 million pesos ang budget sa construction ng terminal. 131 million pesos diri ginloan sa syudad sa Land Bank of the Philippines. Kag 25 milyones pesos naman ang gikan sa developmental fund sang syudad.